Orasyon para sa mga marites. Grabe nagid ang mga marites sa amon palibot. Labi nagid sa bilog namon nga purok palihog sabat. Palihog wa sila. Naglapta nagid ang mga ila virus sa eskwelahan man or sa obrahan palihog sabat. Palihog wa sila. Naglabot na sa Luzon, Visayas, labi nagid sa Mindanao palihog sabat. Palihog wa sila. Ang virus nila grabe nagid maglapta, ginperdi pa nila ang corn beef 19 palihog sabat. Palihog wa sila. Pero hindi gid magpapirdi ang amon puro kung sa padamo-damo lang sang marites palihog sabat. Palihog wa sila. Mayo lang kung pag-atubang mo sa ila kay mayo sila sa imo. Pero pagtalikod mo didto nagagwa ang kulor katawo. Labi na paglibak sa imo, ano tawag sa ila? Palihog sabat. Mga pera. Kag shout out na gali sa mga estudyante nga nalatnan kasakit sa pagkamarites. Kadu nga danay itsura mo nga daw ba nga antis ka manuya palihog sabat. Palihog wa sila. Kagabay pa sa bagyo nga pasulod subong sa Pilipinas, lihog na lang ko pang anod sila tanan palihog sabat. Palihog wa sila. Labi nagid makadala ka uyab sa inyo balay. Gawarap na ang baba kamarites nga gahambal, sigurado gid ko na mabusong naman na marip palihog sabat. Palihog wa sila. Diri nagatapos ang amon orasyon para sa mga marites. Ikaw na ang bahala sa ila, Lord, palihog sabat. Palihog wa sila.